Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Pagsubong mapatian naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga minor de edad nga kabataan ginapanghakot kag ginaparehistro sa iban nga barangay suno sa Comelec. Tag-iyas ang talier patay sa pagpaniro sa barangay Villamonte sa Bacolod City. Task Force nagsugod sa paghimos sa mga spaghetti wires sa Bacolod. Driver nga nakabunggo kag nakapatay sa hepe sa Giurungan City PNP, ginkasuhan na. Kag sa Good Vibes, isa kagatos ka mga kabataan kag mga ginikanan ginpalipay sa Nikki Cares Foundation. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Spaghetti Wires Task Force nagsugod na sa paghimo sa mga nagalaylay nga kable sa Bacolod. Sang Sabado ginsuguran na sa Spaghetti Wires Task Force nga ginatapuan sa mga telecommunications company, Central Negros Electric Cooperative, PNP, City Engineers Office, DRRMO, kag mga barangay, ang paghipid sa mga nagalambod kag nagalaylay nga mga kable sa San Juan Street kung sa diin may tinuig na nga nagalambod nga mga kable ang ginauna himos nga ginupda ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Domingo nga adlaw nagsigi pa gid ang task force sa pagpanghimos kag ginsapol man ni Benitez ang mga punong barangay tuhoy diri. Kaina nagapadayon sa gihapon ang pagtrabaho sa task force nahipid ang iban nga mga kable. Ginaplano man sa karon sa Benitez administration ang pagbutang sa underground sang mga kable. Sa number 9, may duwa ka mga negrense nga ginrecommend si Vice Governor Jeffrey Ferrer para magpamuno sa Sugar Regulatory Administration. Wala na ginihingadlan pa ni Ferrer kung sino ang iyang ginrecommend pero inisuno sa iya ang masaligan kag may malawig nga eksperyensya sa industriya. Nagalaom si Ferrer gagikan sa Negros sa mapilian nga administrator sang SRA. Damlag pa ginsiligman ni Governor Eugenio C. Lacson kasubugman ni Representative Emilio Yulo III sang 5th District nga mas maayo kung magagikan sa probinsya ang SRA administrator. Pila sa mga stakeholders sa sugar industry ang nagapati nga mas maayo kung magagikan sa Negros bangod sang ihibalo sini sa kaimtangan kag mga pamaagi labi na ang pagpanghangkat nga ginatubang sang industriya sang kalamay. Sa karon nagapungko nga OIC administrator si Ignacio Santillana. So far may ara. Especially ni, pero hindi na lang kuya magambal. Taga Negros mismo hindi man ni sila mauyan. Ini sa experiensyado sa duwa ni katao. So you're hoping Duha ka tawo ang taga Negros ang i-appoint? Kabay pa. Kabay pa. Two personalities na na-recommend. Duha ka tao. Gina-recommend ta kag ini sila mga bright personality man eh. Pero at the end of the day, kailangan ang desisyon mo kag ang desisyon sa presidente magaisa. Kag remember, as SRA may boss kaya. Ang boss mo ara sa field, kag ang boss mo ara sa Malacanang. That's it. Sa number 8, lokal nga panguluhan sang La Carlota ang naghinyo sang citywide nga volcanic eruption drill bilang pagpanghanda. Nag-request si La Carlota City Mayor Rex Halandoon sa ilang City Disaster Risk Reduction Management Office nga kuntani magkapatigayon sila sa citywide nga volcanic eruption drill para mas manginhanda pagid ang tanan nga mga pumuluyo en kaso nga maglupok ang bulkan kanlaon. Suno pa sa alkalde, nakahanda na ang syudad kung maglupok ang bulkan kag may mga food packs na sila nga natigana. Sa 24 oras nga monitoring sang PHIVOLCS, may 22 ka mga volcanic earthquakes nga na-record. May parte sa sulod sang bulkan nga nagahubag sa gihapon. Nagapabilin ang kanlaon sa Alert Level 1. Hindi pwede magsulod sa 4-kilometer permanent danger zone. May mga may mga plans, no, evacuation plans na namon, no. Pero ang gina-push ko subong in preparation for in coordination gali isang aton nga provincial disaster is ang simulation exercise gid. May mo tanip simulation. Okay, subong
plano lang, papel lang, mula ni tsuri lang. No? Nga, for example, wala pa actual. For example, ang barangay Ran, makanto na sa Kubay, dito na ihaw sa muna, preparasyon, kung sino in charge sa kamo sila, no? May camp coordinator or camp manager sila, tapos laing nga barangay, dito naman sa laing nga barangay, i-adapt nila temporarily. Mga salakyan, muna preparar, muna. Pero wala pa kami sa actual, gusto ko testingan ko ginya citywide. Sa number 7, sa Buwan sa Binalbagan, hubog nga apugin puno sang iya nga lola. Pilason na 29 anyos nga si Ronel Repure matapos inigid puno sa likod sa iya 70 anyos nga lola sang Sabado sa Barangay Biao sa Binalbagan. Sa investigasyon sa PNP, nagapamilit nga magbakal sa ilimnon si Repure sa tiyanggi sang iya nga lola bisan pa tuman na ini kahubog. Naglalisay pa sila sang iya nga lola suno sa pulis antes ginbuno sang lola ang iya apo gamit ang kutsilyo. Ginabulong sa karon ang apo samtang at large naman ang iya nga lola. Sa number 6, lalaki patay matapos maglapaw ang iyang motorsiklo kag nabunggo sa puno sang kahoy. Patay ang isa ka lalaki matapos magbunggo sa puno sang kahoy ang iyang motor sang Sabado sang gabi sa Magsaysay Avenue sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Ang biktima si Samuel Gustilo, 50 anyos. Sa investigasyon sa Police Station 8, nagadalaga ng motor sang hinali lang ini nag-overshoot sa dalan kag nagbunggo sa puno sang kahoy. Dead on the spot si Gustilo. Posible nakainom suno sa pulis ang biktima. Sa number 5, driver nga nakapatay sa hepe sa Gihugan City PNP sa aksidente, ginkasuhan na. Patay ang hepe sa Gihugan PNP sa Negros Oriental samtang pilaso naman ang 3 kaiban pa. Lakip na ang hepe sa Negros Oriental Police Provincial Office matapos mabuguan sa truck ang ilang motorsiklo. Biyernes ang hapon sa highway sa Barangay Rizal sa San Carlos City. Ang napatay mo si Lieutenant Colonel Ruben Verbo. Nag-angko naman sa minor injury si Norpo Provincial Director Herman Malyari. Sa investigasyon sa PNP, nagadalagan pataklad ang motor ni Verbo upod ang angkas sini nga si Richie Dayday. Kag ang motor naman anday Malyari kag isa pa nila kakaupod nga si Eduardo Arsenias. Hinali na lang sila suno sa pulis. Nabuguan sa nagadulhog nga dump truck sa piyak nga lane. Sa investigasyon sa pulis, nagmalfunction ang brakes ng dump truck. Gani ini ang nagbunggo sa mga motor sa biktima. Nagapakatubang na sa karon sa kasong reckless imprudence resulting in homicide ang driver nga si Wenny Boy Nagor. Detained siya sa karon sa San Carlos City PNP. Sa number 4, Provincial Health Office na magapamuno sang kampanya sa mga lugar nga may matag-as ang kaso sang dengue. Gobernador nagklaro naman nga wala sang kinahanglan nga mag-declare sang state of calamity bangod sang dengue. Patag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, may nagakaigo pa nga pondo ang PHO para sa dengue kag ang state of calamity ang ginadeklarar lamang agudto tigayon maka-access ang LGU sang dugang nga pondo. May 3 million pesos sa regular nga budget sa PHO para sa dengue kag ini ang ginagamit sa karon. Sa July 9 nga report sang PHO 2,036 ang dengue cases kag napulo diri ang napatay. Ang Himamaylan City, Cabancalan City, La Carlota City, Hinigaran kag San Carlos City ang top 5 ukon may pinakamadamo nga na-record nga dengue cases. Nagapanguna naman ang Negros Occidental sa may pinakamadamo nga new dengue cases nga report sa Western Visayas sa July 2 nga datos sang Department of Health. Sunod sa gobernador, tutukan ang matinlo nga palibot, magapatigayon sang fogging kung kinahanglan, kasubong man ang pagpamutang sang larvicide. Samtang sa Bacolod City naman, as of July 9, 345 ang reported dengue cases kag 7 diri ang napatay. Ang Barangay Tangub kag Mansilingan ang may pinakamadamo nga na-report nga dengue cases, tig 31. Will initiate efforts and go down to the LGUs that have high cases of dengue. And to really push for the basic, which is really cleaning your place, So in short, we're gonna make noise in areas where the cases are high, and then we will set up teams from the province
aside from the cleaning, if there's a need to fogging, we will do that. If there's a need to spread the larvicide, we will do that. So, in short, the province will take the lead. Sa number 3, ang pagporma sa Negros Island Region kag ang pagpatukod sa taytay nga mag-aangot sang Negros, Panay kag Guimaras ang pinalamang sa mga ginalauman sa mga lokal nga opisyales sa Negros Occidental nga pagatalakayon sa nauna nga State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa Hulyo 25, natala na mag-deliver sa iyang una nga SONA si Marcos. Damlag pa, ginsilingnan ni Finance Secretary Benjamin Jokno nga ipatpat sa presidente sa SONA ang iya sining mangin economic game plan. Sunod sa kay Jokno, igatalakay diri ang vision sa presidente sa pagpasanyog sa ekonomiya, pag-reduce ang poverty, kag ang pagpadulong sa upper middle income status ang pungsod. Sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson, labing maayo ang mga napili sa presidente sa iya sining gabinete, ilabi ng iyang economic team. Pero ginapaabot niya nga sa SONA ang patod nga mga plano kag tinutuyo kung paano ma-revive ang ekonomiya. Para sa probinsya, ginapaabot man ni Lacson kasubong man ni Vice Governor Jeffrey Ferrer ang pagtalakay sa madugay nga ginaduso nga pagbalik sang NIR kag ang taytay nga mag-aangot sang isla sang Panay, Guimaras kag Negros. For the whole country, first of all, what do we do with the economy? No, it's really a question of the president. For me, chose very good people. Now we need specifics. No, so we'd like to hear that from him. What's the game plan to try to revive our economy? What would you like him to promise for Negros Occidental? Well, ang promise niya ara ginay. Amo na ang that's part of their campaign nga kung ano man ang concern ni every provinces ginajot down niya man especially nga kung anong gusto Ano expectations mo sa NIR, aton? The bridge. ang infra-related project sa education, so ari na di ang plano and especially sa agriculture. Sa number 2, tag-iya sang talyer patay sa isa na naman ka shooting incident sa Bacolod kagabi. 24 ka empty shells ang 45 caliber pistol na recover. May report si Romeo Subaldo. Pasulod na kuntani sa iyang atelier si Jose Eduardo Buot sa gintiro sa makapila ka beses ang wala pa makilalaan nga gunman sa Camonsil Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod City pasado na 6 ang kagabi. Si Buot ang nakadalagan pa pero bangod siyang igo sa bala sa dugan kag likod, napatay siya. Sunod sa hepe sa Bacolod City Police Station 4 nga si Major Richie Gohi, nagpalagyo ang sospek sakay sa auto. Right after sa Linupok, nagsilip si tatay. Pag nakita ya may auto kuno nga nagpa-left turn da right after sa pagkatapos sa Linupok. Hindi yan lang ma-determine kung ano klase auto to. Nabuli na lang din nakita ya paliko pa wala. More or less pila ka, no? Kaganman involved? Hindi tapagid ma-determine no kung pila kay kung sa lakyan ginagamit more than 2 kay may driver na isa mo. Okay. So posible ginhulat na gid yang ang biktima sa mga suspect sa siguro kay according di sa upod dia sa kay ang compound ni duha na ding gartila. May mga tinaod sa sulod, sarado ng gate din park yung motor kay obrihan niya tani sa yabi. So amo to way siguro ka abre kay amo na to gin palupkan na sa Sunod pa sa kay Gohi, sa ilapakig sugilanon sa pamilya sa biktima, wala man siya nakamuno nga may kontra siya o kung may nagapamahog sa iya. Wala man siya nagaintra sa illegal nga droga. Pwedeng sa amay daw, why man hindi man siya involved sa drugs. Okay. Kontra yung mga droga. And then, according sa iya, wala man ka muno ang iya bata kung may death threat sa iya bata, no? Why man ka share sa iya, according sa iya, kag wala man kuno kontra. Isa sa mga ginalantaw nga motibo sa pagpatay sa kay Buot ang mga may kangtanan sa iya nga trabaho. Bagluwas nga nagapanag-iya sang talyer, nagatrabaho man siya sa insurance company. May nakuha nga 24 tanan ka mga empty shells ng 45 caliber pistol sa crime scene. Siya ang ika-17 na nga biktima sa pagpaniro sa Bacolod humalin sang bulan sang Hunyo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mga menor de edad nga voter applicants ginahakot kag ginaparehistro sa lain nga barangay sunod sa COMELEC.
May report si Nico Delfin. Gina-discourage ang COMELEC Bacolod ang pagpulaw bisan sa mga kabataan nga voter applicants para lang makapila sa satellite registration sa mall. Suno kay Attorney Katrina Trino Canya, hindi sila makapatuman sang duga nga satellite registration bisan sa mga kabarangayan bangod man sang availability sang equipment nga authorized ang COMELEC. Because of the limited equipments that we have, no, hindi kita makakonduct man sa satellite registrations naton. Especially nga limited man ang period sa aton nga registration, hindi naton ma-cover ang the whole barangay. Otherwise, ang iban nga barangay nga hindi naton nga ma-accommodate, mangakig naman sa aton. Ang aton nga ginagamit nga units for biometrics capturing sa aton nga registration are those nga mga issued sang COMELEC. May masobra na 6,000 ka voter applicants ang na-accommodate sang COMELEC humalin sa nagsugod ng registration para sa barangay kag sangguniang kabataan elections sang Hulyo 4. 2,400 na diri mga kabataan nga nagaedad 15 tubtob 17 anyos. Namutikan man sang COMELEC nga madamo sa mga menor de edad ang ginahakot sa mga nagaserbe garantor para mag-transfer sang boto sa lain nga barangay. Kaisa nga kadakpan naton nga ginatudluan sila sang kabutigan. Kay lain ang isulat sa papel, lain ang ID nga gina-present, pero lain ang ginahambal niya na kung diin siya is ga-star kung imo na siya i-interview. Inita bala pag intuon ang kaugalingon ta, kag hindi na i-insist ang sala pa, kay we will not allow that, Gedya. Sino katudlo sila? May makita taman kung mag-imul sa baranyo, may mga hakot. Kasi may mga pagkaon sila ganing ang bit-bit, isa ka pack, damo-damo ganing ang mga packs na dira. So yung inaya may mga ginapanghakot na sila, kag sila siguro may mga personal nga interest na gusto man magpadalagan sa eleksyon. Humalin sa nagsugod ng voters registration, masami man makitaan sa gwa sang registration area ang pila ka mga individual nga nagahulat agud managdag sang food packs sa mga nagaparehistro. Diin ka mga singkang? Damo pagkaon niyo ba? Okay, damo amon mga anak da. Ha? Damo kami mga bata dagi na bantayan. Pila ka bilog mga bata niyo? Damo na. Sa Hulyo 23 na ang deadline sang COMELEC voters registration nga nagapadayon sa karon sa Robinson's Place, Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, isa kagatos ka mga kabataan naging pahalipay sang Nikki Cares Foundation pinagi sa feeding activity kag pagpanagtag sang stuffed toys. May report si Nico Delfin. Bisan nagapanalithi, wala ini makapugong sa katapos ang Nikki Cares Foundation nga nagpatigayon sang feeding activity sa kapin isa kagatos nga mga kabataan sa Barangay 14 sa Bacolod. Upod sa Negros Volunteers for Change Foundation na nagtag sila sang food packs kag mga utan nga nasulod sa mga bags nga gikan sa mga tarpaulin sang mga kandidato sang tinilikdan nga piniliay. Tuyo sang foundation nga mapahagan-hagan ang kaso sang malnourished kag stunted children sa pagsaulog man sang Nutrition Month. This is the first barangay, my first as a first lady here in Bacolod. So marami pa kaming barangays na gusto namin puntahan para get to know them also. Ang iloy nga si Nosil Gayumale, 41 anyos, temporaryo pa naghalin sa ilabalay sa relocation site sa Barangay Vista Alegre para makaambit sang bulig ang iya duwa ka mga magagmay nga kabataan. Manicurista ang trabaho ni Nosil, kag tricycle driver naman sa barangay ang iya nga bana. Bangod ginakulang man sa kwarta, masami, duha ka beses na lang sa isa ka adlaw kung nagakaon ng iya 7 ka mga kabataan. Wala na pamahaw Nga man. Diretso na lang panyaga. Para maka-save. Kung gutom sila kung nagat, mainom lang na sila energy, kaon tinapay, tapos diretso na panyaga sa oktom. Kahit pa lang kami 5 months sa araw. So inang ga-adjust ko sa amon nga pangabuhi, sa amon nga pangitan-an bala. Hindi lang pagkaon, mga vitamins kag iban pa ang ginbit-bit pa uli sang mga iloy kag mga kabataan. Nag-enjoy man sila sa mga pahampang kag papremyo nga dala sang Nikki Cares Foundation. May mga teddy bears,
nga ginpanagtag sa isa kagatos nga mga kabataan. Maswerte kami nga mga nanay nga ari di subong nga ginkatuan kami din nila kagin bisitahan, ginsiran kami nila sang ilang mga naibaluan kag pagtudlo sa among kabataan kung ano ang maayo nga pagkaon para nga malikawan naton ang malnutrition sa akong nga bata. Lord, I feel like I've helped them in a way, and I'm happy that I see them smiling. 2017 sa ginsuguran sang foundation ng mga surgical mission sa pila ka mga lugar sa probinsya. Kag karon nga mas halog na ang mga COVID-19 restrictions, plano nila nga dalon ini sa Bacolod upod ang iban pa nga mga outreach activity sa mga kabaranggayan sa syudad. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Pag ka namin, kung mga private groups nagabuligay para mabuligan ang mga nagakinhanglan natin ng mga kauturan. Kag dugay na namin nga advocacy campaign nga ato bala mapamatukan ang malnutrition at importante gid ang healthy nga pagkaon ron. Especially Subungan Nutrition Month ato ni bulan. Kagabi itong mga balita sa Negros Subungan Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.